Konstruksyon sang Panay Guimaras Negros Bridge umpisahan sa tuig 2025. Sa ginpagwa nga advisory sang National Economic and Development Authority Region 6, ang konstruksyon sang 189.53 billion pesos nga proyekto ang suguran sa tion nga makumpleto ang detailed engineering design kag maprubahan ang pondo kag implementasyon sinisang Investment Coordination Committee kag NEDA Board. Ang nasambit nga proyekto ang nakabaton sang required local endorsement sa lin sa provincial, municipal kag city council sa diin ipatukod ang taytay. Sa bahin naman sang DPWH nga mong implementing agency, nagsugod na ang bidding process para sa pagsumiter sang receipt of proposal nga gin-schedule sa mga bulan kag notice to proceed sa Mayo. Ang Panay Guimaras Negros Bridge ang may kalabaon nga 32.47 kilometers. Mga puso, sa San Carlos City, Negros Occidental, duha ka mga kabataan na patay bangod sa Amoebiasis. Yaring balitang itutukan ni Eileen Pedreso. Ginkumpirma sa San Carlos City Health Office nga duha ka kabataan nga nagaedad sang 3 ka tuig ang ginbawian sang kabuhi bangod sa Amoebiasis. Pag basta may arat to, ting duha maligot pa kasulti. Kita ito lang, advice ko padala sa ospital. Iwan man sa ospital, gindala sa nanay, ito'y napatay, ginaday ito yan. Gina-admit sa San Carlos City Hospital ang mga pasyente nga may severe nga kaso sang dehydration. May kabilugan na nga 257 ka mga pasyente ang gid-admit diri bangod sa pagpanalakit sang tiyan kag pagpalanuka. Every shift meron talagang admission. So, ang totality na from January 1 to 28:07 a.m. is 257 yung na-admit dito sa hospital. 52 pa ka mga pasyente ang padayon nga ginabulong sa ospital kag 27 diri ang na-diagnose nga may acute gastroenteritis. Bangod makaalarma na ang kaso sang Amoebiasis sa syudad, nagpatigayon na sang in-house kag laboratory water sampling ang San Carlos City LGU. Based on our in-house lab test, unofficially, may mga positive na presence of bacteria sa in-house na eh. Pero sa lab, mga accredited lab yun natin, that's makulot, like Negros Prone, white packet result kay maulat kita until Friday. Abiso sa San Carlos LGU sa mga pumuluyo nga maggamit anay sang bottled water samtang nagapadayon pa ang pagdamo sang kaso nga tubig ang isa sa ginatumod nga ginhalinan. Upod Keruel Bangoy, Eileen Pedreso, Western Visayas.